Sa number 4, suspect sa pagpangbuno sa Banwa sang Hinigaran patay matapos nga gintiro sang pulis bangod nagpalupok sang pusil. Love triangle isa sa ginalantaw nga motibo sa pagpangbuno. May report si Romeo Subaldo. Fire extinguisher. Mala pelikula ang natabo sa sitio Tugbungan, Barangay 2 sa Hinigaran, Sabado sang aga. Sa video ni Warren de Guzman, mabatian ang sunod-sunod nga pagpalupok sa pusil ni Aladin Palkutan. Antes ni, iyagin buno ang iabyan nga si Edward Akupan, residente sang lugar ang live-in partner ni Akupan. Nagpadulong dito si Palkutan. Maindi pagang panay nga natabo amukon nga nabunaan ni Palkutan si Akupan. Matapos madala sa klinik sang Banwa, nagdegusar ang pulis kay Palkutan nga mag-surrender na lang pero hindi siya. Kag may bitbit ini nga 45 caliber pistol. Makapila ka beses ka nagdegusar si punong barangay Prudencio Villarias sa suspect nga mag-surrender. Ako sa ko gwa ka da kay kung buno mo gin man upod mo ya, wala na problema ya kay ato man lang tayo sa emergency. Pero kung magwa ka da ya manegosyar ta na may istoryan ta na ya. Gani ang pulis na naman ang nagnegosyar. Tubtob nga nagdala na sang fire extinguisher sa sulod sang balay ang hepe sang Hinigaran PNP nga si Police Major Clifford Batadhay para i-suffocate ang suspect pero nagpalupok siya sang pusil. Ang himo ko sa bago na mo nga building ang fire extinguisher. Okay. Ay gusto ko nga i-suffocate lang siya. So ging tira ko sang fire extinguisher, pagpuswak, siyempre pumuog. Nagtuhom at may concern siya do kalupok. Pakpak. Dugay-dugay, nag-abot na ang katapos ng Special Action Force o UNSAF. Sang liwat nga nagpalupok sang pusil ang suspect, gintiro siya sang SAF, patay si Palkutan. Papasan niyo ko apat sa lupok dalaga ko. Siling nila sir dugay-dugay arang SAF. Ang SAF ya may ballistic shield. So dito na namon di assault. Pag-assault, nagtira pa sa isa ka tira, so nagdad na tirahan sa katropa. Sunod sa PNP, ang suspect kag ang biktima may kaso nga robbery kag updanay sila sadto sa sulod sang presuhan. Dugang pa ni Batadhay, posible ang live-in partner sang nabunan ang ginhalinan sang away sang duha o kung posible man ang lansihanay. Kalawig na sang tiner dire sa ospital sang nabunan. Ang asawa ato lang to gyapon tinangakig na ko nga wala daging kantuan na ding bana. Pakwato, iting pakwato sa tanod, asawa kag ang duha ka bata. Pagtapos mo na ito nga nagpuan sila nga may nabilin pa ito nga upon ang nagbuno ato ito sulod kag may armado tiyan mo na ito mo pagkanto ito. So love triangle yung case possible? Possible siguro kuan o lansihan man. Ang nabunan nga si Akupan agin saylo na sa isa ka ospital sa Bacolod bangod sang pilas tugas sang pagbuno. Ginapadalman pa sang PNP kung ano gid ang ginawayan sang mag-abyan.